Sa panahon sa pagpanuga, nakita sang Ginoong tanan maayo, kag pinakamaayo. Apang naglipas sa mga kapanahunan, nakita naman sang Ginoo ang kasalanan kag ang kalapasan sang katauhan. Iya ini nga ginpapas, apang naghatag siya sang paglaom sa tanan nga magasampit ka magaupod sa iyang plano. Ang pagtuon subong simanal nga pagkusisa, pagtalakay, pag-review, ukon, pagsiding, pagtuon sang aton leksyon sa eskwela sa Batika kagini ginadala sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong host. Kag sa siningation, ari ang akong duwa ka mga bisita, mga kauturan, nga inyo na ni sila nakita sa nangligad ng mga panahon. Ang akong unay pakilala sa inyo, si Sir Julius Alonsabi, isa siya sa aton mga values teachers diri sa aton nga academy diri sa CPAC. Kag siya man ang aton nga chaplain sa aton Academy Chapel diri. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado. Kag madamo nga salamat sining kay gayunan nga makapakig-upod sa imo kag kay Pastor Toledo sa sining pagtuon subong. Yes. Ikaduha nga akong pakilala sa inyo, siya ang aton nga Vice President for Student Administration. Diri originally kaming siya sa Sipalay City, ari siya subong upod sang iyang familia. Si Sir Julius halin sa may Sibasti Antique mga kauturan. Si Pastor Toledo upod ni Mrs. Toledo upod sang ila duha ka kabataan ari diri mga kauturan. Pastor Toledo, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag aton gid nga pasalamatan ng aton Ginoo sining kagayunan naman nga kita makatuon naman liwan sang aton nga ika-apat nga leksyon sa sining trimestre. Yes. Thank you, gentlemen, sa inyong pag-aksepta sining akong invitasyon. Abang sa hindi pa basahon ni Sir Julius ang aton sadsara nga teksto, ako na pasalamatan ni aton nga mga sponsors nga kung wala sila do mabudlayan kita magpadayon sini ang mag-asawa Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Ma'am Gina Pihidero Ilumer, si Sir Alex Pihidero, ang mga mag-ulutod nga Marlene, Jimmy and Annie Trino, Mark and Merel Mendoza, Joel and Ruina Urasol. Kagiban pa naton nga mga sponsors. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa ila. Mga utod, amon ginatamyaw dira, amon mga kauturan, dira sa Antique, sa Pandan, sa Sibasti, sa Colasi, sa may Libertad, ang aton mga kauturan dira sa may Aklan, aton mga kauturan sa Kapis, aton mga kauturan dira sa Inubaan, sa Sipalay, sa Kawayan, sa Kanduni, Kabangkalan, kag sa Ilog. Kabay pang ang Diyos magkapakamayo sa ato. Hara kita sa Radyo Bandera, hara man kita sa Radyo Hope Radio Hinubaan, kag sa Hope Radio Southern Mindanao, sa General Santos City. Ang Diyos magkapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo o sa siningation. Hiyari kami Ginoo nagapalapit sa imo, nagapasalamat. Nga ikaw naman magaupod sa amon. Nga ang pinakamanami gid karon amon matagamtaman samtang kami magatuon sining eleksyon sa sining simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Yes, Sir Jules. Ang aton nga sadsaran nga teksto makit-an sa libro sang Mateo, Kapitulo 24, versikulo 37 nga nagasiling.
Subong sang mga adlaw ni Noe, amo man ang pag-abot sang anak sang tawo. Yes, thank you, Gid. Ah, Doc Ellen and Pastor Jules, arin na kita sa leksyon 4, the flood, ang anaw. Sang pagpanuga sang Ginoo, nakita sang Ginoo nga ang tanan manami. Everything was good, and in fact, sa 6th day was very good. Pero karon nakita yan naman sa naglipas ang kapanahonan nga nakita yan naman ang mga kalukuhan, ang mga sala kag mga kapaslawan sang tao. So karon ginhimo sang Ginoo nga iyan ang papason. So He is a God of creation, but He is also a God that destroys. Pero sa iya nga pag-destroy, sa iya nga pagguba, ginbutangan niya sang elemento sang paglaom. Abisan to iyang intuga, pero may paglaom. Pastor nga butangan pa niya gid hope. Tani wala na lang tanan, kay isla na lang bag-o naman. Oh. Yeah, actually, Pastor, matahom kayong aton nga leksyon. Sa sinigid nga simana, nagadulong siya sa aton sa madalom nga pagbusisi sang aspeto sang dira sang pag-anaw. And nakita naton nga madamo sang tao naga-focus sa pag-destroy sa Ginoo sang kalibutan. But sa akon nga pagpamanandong sa ni Pastor, the focus is not really so much on the distraction. Yes. Nga sa physical distraction, but in the element sa positibo nga paglantaw, Pastor, nga ang anaw amo siya ang God-saving act sa kaliwatan sa mga matarong to preserve the righteous. Kaya nakita naton nga before sang flood, kung aton basahon ra ang aton nga key-text kaangay sa kapanahonan ni Noah, nga nagaduging gidya ang kalaot, polygamy was practiced. Okay? Nga siling ganit dira sa 6 ang Genesis nga kung ano ang gusto sang tao sa babae, ginapwersa niya sa element of violence, rape, ginahimo niya dira. So, makita naton nga despite sang destructive element sang sala, pero makita naton ang recreative power sang Ginoo to preserve sang ginatawag niya nga pagkaputli. Yes. So, aton nakitaan, Pastor, nga it's not so much on the punishing element ang ako nakitaan, but I look at it in other perspective sa aton leksyon nga it's a way of preserving righteousness. Yes, amen. Yeah. Yes, Sir Joel, ano imo na talupangdan? Ang ako nakita diri, Pastor, ang anak ni Cain gintawag nga the sons of men. Tapos ang mga anak ni Seth gintawag nga the sons of God. Until later on they married each other, kag ang pag-replace nila sa works ang Ginoo, Amen. in which all the things nga nakita nila nga maayo para sa ila, they are taking it. Hambal ni Pastor gani, ang mga babae that time daw wala sang ginatawag nga maayo nga pagtratar sa ila. Why bili? Walay bili. Why value? Kundi daw kalingawan lang sila, Pastor. It's not wrong to have marriage in the time of Noah, but because sa ila desire sang polygamy, kung sino lang na namian nila nga klase sang mga babae, they will take it. And also madamo sang mga blessings, Pastor, nga imbis magpasalamat sila sa Ginoo, wala na sila nakarecognize sa Ginoo. That is why they are so wicked that time. Yeah, so gaduging gid. Siguro, Pastor Eldin, ang kasalanan kag ang kalalautan sang tao sa una mas sobra pag gid kumpara siguro subong, no? I agree, Pastor, because sa kaliwatan, halin sila sa kaliwatan ni Noah, nga ang ilang mental prowess, ang ilang ihibalo, mas masangkad, kung mga maalam ini nga mga tao, pero ini nga mga tao according sa patriarchs and prophets, kung aton basahon ra, Pastor, nagapakita nga ang ilang kaalam amo ang pag-defy na sa Ginoo, hindi to glorify sa Ginoo. Yes. Amo na nga sobra pagid kung aton lang tawon ang ilang inventions ang una ang ginahimo nila kalautan, gin pass on na to the next generation. Yes. Sila gid ginsuguran. So Kag mga maalam ng tao sa una kiti bago pa sila natuga mo, pa sila karon niya damo na sang Corrupted mga na. corrupted na. Oh.
Pero ang isa lang, kaya ang ilang kalam, ginhimo nilang daw amo ang talos sang kalam sang Ginoo. Yeah, That's why sa sunod nga semana, ang atuntunan, ang paghumihimo ni Babel, sang Tower of Babel. Yeah. Ang Ginoo, Sir Jules, pinagid because He is a God of justice. At the same time, He is a God of love. Pero, ang kanami lang sa Ginoo, bisan to nanuton niya ta, pinahan niya ta, daw may paglaom. Gimbutangan niya ta paglaom pag-asa. Sir Joel, sa atong nga Sunday election, may gin kumparar diri ang paghimo ni Noah sang arka, kag ang paghimo ni nanay ni Moses ang iyang basket. Can you see something about that? Anong paralelism dira? Anong kaanggid-anggid dira? Sa ginambal mo gani kina pastor, ang arka hambal ni Pastor Toledo kay naginhimo na siya mga kauturan para nga masalbar ang katawhan. Yes. Okay, in order nga ma-save ang linya sa mga katawhan. Kag samtang kita gistorya kina pastor, kinahanglan nga ang tawo gid imbis nga ang Ginoo direkta among magbulig sa ila, kinahanglan ang tawo sa iya kaugalingon Magabangon siya. magabangon halin sining ginatawag nga dulot sa ginatawag nga sala, mga kauturan. Amo man sa panahon ni Moses nga ang iya nga nanay nagahimo to sang basket gibutang dito si Moses, mga kauturan, in order nga ining si Moses among magapreserba sa linya kag sa angkan sang Israel nga amo ang magadala sang kahimayaan sa Ginoo kag magdulong sang pagpakamayo sa katawan. And that's very good. Mga kauturan, ang Ginoo tod, iya kita hanuton, iya papason. Pero ang kanami lang, kay ginapreserbar man sa Ginoo, ang iyang mga katawan. Yes, Pastor. Ako na natalupangnan, Pastor, nga before yung maghanot ang Ginoo, may ara siya precaution. Mamaya. Kung kaisa-isa maginikana niya, ginhanot ka, tungkol kay nakasala ka. Ang Ginoo yan, ginapainchindi ka anay, amunin akong dalanon, kung hindi ka magpati, amunin imong palabuton. So, kita nimo for 120 years nga pagwali ni Noah, pila ang nagpati sa iya? 7. Pila na luwas? 8 ni sa iya. So siguro, Pastor, kung kita magwali for that long, this is a very frustrating outcome. But aton makita dira nga hindi gid na alarm ang makatawhan, pero nagbatinggilan ang tao, so wala gid sila maka-question sang punishment kag ginhatag sa Ginoo. Da makita naton nga ang Ginoo is a God of love, justice, and mercy. Amen. Nga despite sang mga sitwasyon, gitagaan niya gyapon paglaom. Oo. Kag of course, gin-destroy niya to preserve sang iyang kaliwatan nga mga matarong. Yes. Amen. Ang isa pa ginako nakita, Sir Jules, Pastor Eldin, ang Ginoo nagsugo kay Noah. Kay nakita iya nga si Noah nga do amo ang pinaka matutom ka pinakamaayo among the people. Matuod ang naghimo sila arka. Pwede ang Ginoo makamagic, pastor mo. Exactly. Nga maghimo siya, iya lang ko lang niyang kamot, ang arka-ara. Pero ang kanami sa Ginoo, kay siling sa Ginoo, kamo ang nagguba. Buligan niyo ko paghimo liwat. Yeah, that's why ginsugo ya si Noah nga maghimo sang arka. Parang at least ang tao maka-learn nga they have done something. Pwede mag-magic ang Ginoo nga isa lang kapisok ara ng arka. But God used people. Kahit ang tao mo nagsala, hamo ang nag-destroy. So God said, let's go together. Yeah. Wala man niya ginabandon totally. Nga, kamabala, wala. Pero ginbuligan niya with the effort of man. Nga mo man ang nag-destroy. Okay. Hamo na siya ang make. Pastor, ang akong pag natalupanggan, Pastor, is makita naton bala nga since the beginning, ang operation sa Ginoo sa kaluwasan sang tao is by grace. Kung makita naton dira sa Genesis chapter 6 verse 8, nga nakakita si Noah, nakita sang Ginoo, okay, Noah find grace in the sight of God. Yes. Sa kaluoy. Nga aman,
because he responded sang panawag sa Ginoo sa iya by faith. So wala siya nga naging naluwas siya tungod kay nagbuild siya sang ark. Naluwas siya tungod kay nagtuo siya sa Ginoo and with his complete obedience naghimo siya sang arka despite nga ang kaman sang Ginoo it seems impossible kasi nga mag-ulan. Di wala to ya ulan sa ila. Since birth wala sila naka-experience siya sang ulan, but sila sa Ginoo mag-ulan kinahanglan ikaw magbuhat. So, by faith, ginhimo ya ina. And then, nakakita siya sang bugay sang Ginoo. Amo na mga kauturan nga, since the beginning of time, ang means of salvation sang tao is by grace through faith. Gracia. With mga utod. Yes, amen. Thank you, Pastor Kanami. Sir Jules, anong nakita ni Modri bahin sang pares-pares nga mga sapat nga nagsulod sa arka? Anong mga leksyon nga aton makwadra man? Ari Pastor, ang gipakita diri mga kauturan, okay, since it is another creation, hindi kaangay gito sang Genesis nga creation, kundi creation in reverse yung mga utod. Gibalik kita dito sa pagtugas ang Ginoo, babayi kag lalaki, ang mga kasapatan Pastor, gimbutang dito tanan sa arka. Kag at the same time, ang kalibutan that time was without form. Wala sang purma. Kag puro tubig siya makuturan. So, panahon sang flood, ang alagyan sang tubig, nag-destroy, Pastor, sang kalibutan. Nga nagbalik gid siya sa dati niya nga purma. Kag ining mga kasapatan, nagapakita, nag-re-echo ini siya sang creation, sang Ginoo kang una. Kanami ang imong word nga gingamit reiko na namian ko nga daw ginbalik sang Ginoo daw nakabati liwat nga gin-destroy ginguba sang Ginoo pero gin-preserve ya ang imong kaliwatan. That's why ginpasulod jud pares-pares nga mga sapat tanan nga mga living creatures gin preservar sang Ginoo. Yes, Pastor. Yeah, aton pagida Pastor makakitaan nga may pares-pares. Of course, reflection to ya sang creation sa Ginoo sa Genesis 1. Yes. Kadra aton makitaan nga gin-destroy sang Ginoo ang physical world, but there is an idea of creating a new world. New world. Kag ining mga sample nga siguro among the wild beast inis laya amo ni ang indi gidya mapintas. Sa mo tagid pasulod sang Ginoo dito sa sulod sang arka to that would lead to a new existence sang kabuhi sang tao. So daaton makitaan mga kauturan nga God destroyed the physical earth in order to create a new one. New one. So dira aton makitaan and ina Pastor nga element of recreation naga-allowed siya suggest siya sang future creation in total recreation amo na ang pagtugas ng bagong langit kag ang bagong luta Pastor. Yeah, at least ginatanaw naton look forward nga God will totally. Ang pag-recreate after the flood, Pastor, was not a total. Hindi so dako gidyang diferensya. Siguro masiling naton daw 50% to even less pa. Less. Ang kaayo ang katahom sang original nga hardin. But nevertheless, ang kanami isang Ginoo kay ginsaran kita niya. Nga let's just hang on kay one day ma-restored gina siya totally 100% or even 101%. Ang aton nga Tuesday ng election, pagkatapos sang anaw Sir Jules, God remembered Noah. Ano ang buot silingon sina? Katahom ini Pastor Mantawon kay hambal ni Pastor Toledo kay na ang si Noah nangin matutom sa pagsunod sa sugo sang Ginoo. And sa spirit of prophecy makita naton 7 days pa bago nag-abot ang ulan Pastor. Noah waited patiently inside the ark while people around nagamak sa iya kumaabot gid man balang anaw. Ginayaguta siya. Ginayaguta siya. This same as true sa pagtapos ang anaw Pastor, may ara dira siya window sa arka. Ginlet niya ang raven, ang dove nga maglakat, maglupad, kag kun hindi man makabalik ka pakita nga tapos ng anaw. And so diri mga kauturan noon natapos gid man ang anaw, nagbalik ang dove mga kauturan. But still bisan bal-an ni Noah nga pwede na siya makanaog, but yet
he waited again patiently to the Lord and wait sa hambal sang Ginoo nga magwa. Yes. Kag ang diri makita nato no, ang angel nag-close, it's still the same angel who opened the blessed amo na. door, mga kauturan. Ang Mga- pagtuo ni Noah, very inspiring, Pastor. Kanami, Sir Joel, sa imong gingamit nga ang angel mo nagsira. Kapila ko magwalay sini pastor, sini nga ang nagsinggit sang pagsugod na ulan, kag daw nagsaka na 7 ka adlaw nga gayaguta ang mga tao. Ginabiyay-biyay nila si Noah. Pero pag sugod na ulan, kay nagamatamat na saka ang tubig, kag daw malumos na sila, nagsinggit sila. Noah, parente ko. Oo. Pasudla kami. Oo. Pero siling ni Noah, wala ko di yabi. Ato sa anghel, kay anghel mo nagsulod. Yeah, and that's nice. Oo. So, ginabrihan na ni isang angel, waited, yes. Pastor, ano pa ginang punto? Yeah, aton makit andra makuturan nga sa akon nga pagpamalandong sa aton leksyon nga ang Ginoo gidya wala nagakalimot sa iyang mga katawhan. It means nga kung ano ang ginsaad sa Ginoo, iya gidya nga tumanon. He will always keep His promises. Promise. Kita Amen. nga mga tao, yung mga utod, magsaad kita sa atong kabataan kung isa malipatan. Pero ang saad sa Ginoo ya sa Isayas, malipatan pa sang isa ka iloy ang pagpasuso sa Yes, iyang mga bata. nga bata, pero ang Ginoo hindi gid siya malimot. So diri nakita niya nga despite nga dito masiling kita guro pasong hayahay to si Noah dito sa sulod sang arka. Pero sa akon niya pag Hindi. Noah kay atoto ang pangsot tanan nga sa lako to ang baho but nagpabilin siya dito but deep in his heart sila nga this is just temporary because one day God will remember His Amen. promise nga buksan niya gidiri and we will be free again. Yes. Amen. Ikumpara mo, Pastor, ang tubig, nga malumos ka. Ikumpara mo sa kabaho, sa arka. Mas ba yung arka eh. At that moment, at that time. Kahit wala ka na iba na other choice. But ang kanami lang gid nga sinuwan, nag-upod siya yung kabataan, wala gid nagkumod. Ang isa mga ako nakita diri, ang initiative lang ni Noah nga nagbukas sang ano ni, sang bintana sang arka. Gingubay agid guro to ang portion lang nga para makita. Yes. Kag ginpadala ang raben kag ang dove. Pero wala gid sila nagwa. Until God finally told them, it's now time for you. Kaya ti ang Ginoo, amo man ang nagpasulod sa ilang mo. Yes. Hari na kita, Pastor, sa Covenant Part 1. Naghalad sila. Tapos pagwa nila, the first thing they did, nag-imo sila altar, kag naghalad. May gani kayang isa sa mga sapat dito, siguro ang karnero, o kon baka, 7 ka bilog. So, wala madula ang kaliwatan. No? Yes, Pastor. Nga naghalad gid sila man. Well, kung aton makit-an dira pastor, ang first nga occurrence ang halad when Adam and Eve were ejected sa Garden sa Eden. The first thing they do is to offer a sacrifice. Naghalad sila sa Ginoo. And offering paghatag sang sacrifice, it's expression of worship. Yep. So, ang muna gali mga kauturan nga the reason nga ginto kita sang Ginoo is to worship Him. Yes. Nga agin destroy sang Ginoo ang mga antediluvian nga mga tao because they never worship God. Amen. Kanami So nga there punto. that's expression of thanks, recognition nga ang Ginoo amo siya ang creator kag amo siya ang ilang nga redeemer. Yeah. So nahangpan ina pastor ni Moses ang ina nga konsepto mo na nga pagwa yagid first thing to do wala siya nagpili kundi siya duta mag-cultivate para makasurvive siya but the first thing they did was to worship the Lord through sacrifice. Yeah. They are not even concerned sa ilang pagkaon. Yeah, exactly. Oh, ang ila gid una ginimo ang pag-worship, pagpasalamat. Kag amo na worship and then another way is thanksgiving nga ginluwa sila. Ginluwa sila. Yes, Sir Jules. Thanksgiving yet patyon ang kwan. Ano ang may punto kada nga ma-share sina. Ang ako lang makita diri mga kauturan, no, after the flood, Pastor, wala na sila sang vegetation nga makaon. Yes.
kundi ginalaw sang Ginoo ang clean animals. Pero ang clean animals gahambal dira makuturan, they should never consume blood because life is of blood. So amo na makuturan, no. So pamaagi sa tagas sang tugo, nagadulong sa kaluwasan, nagarepresenta makauturan sang pagsakripisyo ni Ginoong Hesus. Ang sakripisyo niya amo tong sacrificial offerings nga nagarepresentar makauturan sang kaluwasan sa aton tanan. That's why amo na siyang meaning sang pagpasalamat. Nga pinagi sa dugo ni Kristo, we should be thankful nga kita may kaluwasan. Yes. Pastor, diet diri ang pagkaon. Anong imo na talupangdan diri? Well, of course, Pastor, ako naton lang kita sa pagkaon dira. I agree with the statement ni Sir Julius nga wala na sila sang pagkaon. Pero ang Ginoo naghambal siya nga selective. Ang inyong pagkaon sang sining mga sapat ini siya. Kay hindi tanan nga sapat, Pastor, kalaunon mo. Yep. Specific yung hambal sa Ginoo nga may clean and unclean. So magsiling sa Ginoo nga unclean, but sa it's not siya yung edible. Kung magsiling sa Ginoo nga hindi pagkaon, hindi siya kalanon. Pero ang tao siling sa Ginoo nga hindi kalanon, gikaon. At kay siling sa Ginoo declare sina ini nga mga sapat mahigko, waya naghambal ang Ginoo nga ini nga sapat nahigkuan. There is a difference ang nahigko kag nahigkuan. Kay magsiling kita nga mahigko na siya, inherent ang ina. Bisan ano mo na siya nga hugas kag declare sa Ginoo nga mahigko, by nature hindi gina siya magtindlo. So amo na sila sa Ginoo nga of course pagkaon niya pagkaon sang tao dira nagkaon sila they started to eat, but it's just temporary. Pero tungkol sa kanamit na nadalan lang naton subong mas palatable kung naton lang taon yun binigyan ang taste buds naton. Awal nakita naton, but it's not an ideal actually. Kag isa pagin ako nakita diri Pastor Elden kag Sir Jules. Ang nakita na kon kay tigin sugo sila mo sa Ginoo. Genesis 9. Radra. Nga ang tanan nga nagagiyo pwede nyo makaon. Oo. Pero wala nagakahulugan nga kanon nyo tanan. Kay kun inyo kanon ang duwa lang kabilog nga pares, laki lang ka babae, di wala reproduction. That's why ginsugo siyang Ginoo tanan makaon, but you have to use your mind. Nga mo nang sila mo nga selective. Nga you have to use your mind as well. Nga kung iyahon ko ni karon ng sapat ni nga duwa lang kabilog, ti ano pag-produce ni. That's why tagaan siya Ginoo provision nga ang 7 kay bisan ubuson pa nimong 5 may duwa nga mabilin nga para magmuad. So damo sini pastor nagtalang mo. Nga teksto. Kay ti nakaistorya ko sa isa ka tao nga pastor sa Genesis ginsugo si Noah nga ang tanan nga nagagiyo pwede nyo makaon. Tingang hindi ta kanon. Tisiling ko may utok ka wala. Si Noah kala salamat kay may utok siya. Kay bisan tuod ginsugo siya makaon. Pero gingamit niya yung utok. Nga kung ganoon ko niyang duwa karon isa lang nabilin, wala na. Kagti, makadtog yapon kita sa Leviticus, nga ginsugo sa Ginoo nga may ara iya makaon. Kag, hindi pwede. Makaon mo, pero hindi tugot nga ikaon. And that's the point. Yeah, Sir Jules, may dugang pagkikaw. Wala na suro pastor. Ako pagida pastor kitaan is ining mga sapat wala nga tagduwa-duwa ginambal sa Ginoo nga unclean. Gintugan na sa Ginoo for ecological balance. Kaya kung sakto na pastor kung say for example ang baboy nga mounting suyop sa mga kagaw sa atong environment, kung isa lang to kag napatay siya wala nagreproduce. So ang ecological balance naton maapektuhan. So that's why nga sila sa Ginoo hindi nimo ni siya pagkanon to preserve because may function sa nga specific para sa palibot. Kag isa pagid kanami isa na pastor, isa pagid bala nga kita nga katawan sa Ginoo iba kita ya. Oo. Ti pwede mo na makaon niya. Pero sila sa Ginoo hindi nyo tandugon. Amo man na siya din kasiba. Tanan makaon except sining isa. Na ti ang tao subong niya wala na except tanan na lang niya kanon because they are not children of God. Pero kung ikaw anak sa Ginoo, gamiton mo gid ang mando sa Ginoo nga makaon pero luwas sini. That's why naglulusot ina ang clean and unclean. Yes, Sir Julius, sa atin na Thursday, about the rainbow, ano ang kulugan sini?
Ining balangaw pastor paglaom ini nga ang Ginoo indi liwat magtugot sa pag papas ng tao, Yes. pamaagi sa tubig, pero may ara man ra pastor nga hambal gani sa new heavens and new earth, God will allow this destruction in order nga ma-recreate liwat ang kalibutan. Not because para nga ma-hurt kita nga mga katawan kundi para kita masalbar sa tinatawag nga sala mga kauturan. Yes. Yes, Pastor. Anong yung Yeah, talupag aton rin makita ang mga kauturan sa sining rainbow, amo ni siya ang gitawag nga covenant of grace ang Ginoo sa iyang katawhan. Nga ang scope sini pastor is worldwide, universal in aspect ang application. Just like Sabbath nga mo siya ang sign sa Ginoo sa creation, ang rainbow is actually a sign nga God will never destroy the world again sa tubig. Sa tubig. So dra makita naton nga ang Ginoo gidya may ara siya yang kaluoy sa tao. And again, before sa final destruction sang kalibutan, may ara siya grupo nga tagaan as depositories ang iyang nga kamaturan to proclaim the third angel's message. Agud nga kung mag-abot ang final judgment, nobody will question sang wisdom sang Ginoo because ang iyang nga judgment coupled with justice and mercy. Amen. Mga utod, wala gid namon grumatay ang tanan, pero kami nagapati nga nahatag namon na amo na palinton ang pinakamanami nga mga insights kag mga punto sa aton nga leksyon sa sini nga simana. Mga utod way nakita panahon akon pangayuan si Sir Julius sa iyang last word, Sir Julius. Makita naton rin makuturan nga ang Ginoo wala gid nag-give up sa iyang katawhan. Amen. Ginhimo niya ang tanan para maluwas kita dalas ang sala mga kauturan. Amo man ang aton Ginoo nga ginalagad ni Noah kang una, the same God nga nagluwas sa ila is the same God nga magluwas sa aton espirituhanon, physical man, kag bisan sa aton material nga mga butang. Amen. Yes, Pastor Elaine. Ang katuyuan sang Ginoo nga tapas niya ang mga tao before sa flood, pastor, because they never give honor and glory to God. Wala sila gin-appreciate ang kaayo, ang gifts ng Ginoo, but use ang tanan nga privileges kag blessings ng Ginoo to defy Him. Yes. That's why ang Ginoo hindi na nagsakit na ang buot ng Ginoo. He could no longer tolerate sa sining ila ginhimo. That's why ang Ginoo naghatag sa ila sang punishment after all the warnings sa ginhatag sa in the same manner, basi mga kauturan mabuyo kita sa kalibutan, pang aton hunaon basi mabuyo kita kag malimtan naton ang eternal realities. Yes. We will forfeit sang ginatawag naton nga eternal realities kung hindi kita maghatag sa paghimaya sa aton nga Ginoo. Yes, mga kauturan, ang Ginoo gugma, pero God will never tolerate sin. Iya gid mga kauturan, tagaan gid sang tiyempo, sang panahon sa pagtapna sina nga sala. Bisan ano nga pamagi, maayo kon masakit nga pamagi, basta kay matapna niya, that's in the mind of God. Hindi na para sa iban, kundi para sa aton kayuhan. Kabay pa, nga aton makuhaan leksyon hang naitabo sa panahon ni Noah, sa panahon sang pag-anaw nga mga kauturan. Yes, God sacrifice death sang kadam-an minilyon nga katawan just to preserve sang iyang katawan nga mapreserba rini tubtob sa iyang nga pagbalik. Ang Dios magapakamayo sa aton. Pastor Elaine, aton pangamoyo. Ginoo, salamat sa kagayunan nga kami nakatipon liwan kay nakatuon sa imong pulong kabay kung tani Ginoo nga itong mga mensahe magapabilin sa imong pangunahuna nga ang pagkabuhi nga makasala Ginoo hindi kalamutan sa imong atubangan kag ini may ang sala may ara gid nga katapusan busa Ginoo buligi kami sa pagkilala sa amon kaugalingon nga makasala kag paagi sa imong bugay magapalapit kami dira sa imo magatuad sa amon mga sala agud ang Dios nun nga katuy-an matuman sa amon Ginoo kag
palinton kami sa imo dakong gugma sa katawhan samtang kami naka-experience sa imong ugay adlaw-adlaw sa amon kinabuhi. Pakamayuha ang mga kauturan Ginoo, ang pamilyon kami nga matutom dira sa imo kag magtalupangon sa imong mga palatukuran sa ngalan ni King Jesus. Amen. Amen.